Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes pitsa 14 na bulan sang Hunyo tuig 2022. Action Radio. Ngayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa nato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, pila ka mga alkalde sa Negros Occidental dismayado sa ila residente nga hindi magpabakuna kontra COVID-19. Mayor Bing Leonardia wala sang problema sa gintukod nga Truth Commission ni Mayor-elect Benitez. Isa patay, isa pilason sa pagpangmuno kag pangpanglabo nga nagluntad sa siyudad sang Escalante. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Oy, nagaginutok, nagasinambunot lang ang mga motorista kagabi kay magapatuman sang panibago nga big time nga presyo sa kagatong ang mga kompanya sang langis. Sa advisory ginpalayag sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation nga magapasaka ini sang 2.15 sa kada litro sang gasolina, 4 pesos kag 30 sentimos sa kada litro sang diesel, kag 4 ka pesos kag 85 sentimos para sa kerosene. Ang clean fuel maga-implementar sang pariyo nga price adjustment, magluwas sa kerosene nga wala nadala. Maga-epekto ang price adjustment alas 6 karon nga aga, Martes. Magluwas sa clean fuel nga maga-implementar alas 8:01 sang aga karon nga adlaw. Amoy ng kabangdanan kagabi, sos, halos ang mga gasoline station na puno sa mga salakyan, gaidas lang mo. Sinumbali lang ang mga salakyan, tugong gasolina. Preparasyon nga magaibwal ang presyo karon nga aga. Hasta karon nga kagahon posible, madamo pa ang magapatugong sang gasolina antes magabot ang takna lasais. Kalit na kamo, samtang bulo barato pagawa. Kay karon dugay-dugay, posible magaibwal naman ang presyo sang gatong. Dako ganansya no? Sa mga gasoline station, nagbakal sila, hindi pa tama kadako sang presyo, gulpi lang sumaka ba, perti kamahal na karon nga aga ang ila ibaligya. Gadulubli ang ganansya sang mga gasoline station samtang gakoreet ang mga motorista. May ara na gani ga plano nga magpahuway-huway anay biyahe, pulo panilag anay, sa tikang sasakay presyo sang gatong kay wala gid bring home. Perde gid ang biyahe. Labi na gid kung mag-iwat ang pasahero, sos, tugong ikaw, 3 ka balik-balik ka wala ka pasahero, kag jutay ang pasahero, gakurog-kurog ng tuhod mo, sigurado hindi ka makabatak arkila sa salakyan mo. Amo nang dako nga problema subong sang aton mga driver. May problema man of course ang operator kay kulang-kulang ang remittance. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na. Mabalik ako pagkatapos ni. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution?
Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man Tungdan na ang palibot sang syudad sang Bacolod. Padayon pagyapon ang pagginaguso sa mga salakyan, tugong gasolina, kay dugay-dugay, maibwal na ang presyo. Kamusta na mga dalanon, kamusta mga merkado sa sininga mga tinion? Observation report sang aton patrol. balita sa patrol. Martes subong anagaman sang aton patrol si Action Eden. Anagaman sa patrol subong. Si Action Dale. Ang gaman subong. Ay, si Action Dale Salazar kuno. Anagaman subong sang aton patrol. Action Dale, good morning. Yes, mayong aga Action Fred, kan sa aton sining mga ka-aksyon daw hindi gid mayong Tuesday morning, ilabi na sa aton sining mga motorista Action Fred, subong hari kita diri sa may Dalan Gatuslao, diri ayon Action Fred sa may 888 Mall Balak, may tatlo diri ka mga gasolinahan. Aton sining atubangan kag subong Ligwa pa, no? Mayari diri sa tatlo ka gasolinahan. May isa ni Action Fred nga nag-take effect na ang oil price hike, no, diri sa may syudad sa Bacolod. Samtang ang duha Action Fred dugay-dugay paniguro mga around 8:01 sang aga, no, sa iban nila nating mga motorista basi wala pa din sila katughong, pwede pa din sila magdagon-dagon kag mag-amat-amat sa Action Fred. Action Dale. Yes, Action Fred. Kagabi, sigurong iban na nagpulaw. Labay ko kagabi sa mga gasoline station, sos puwerte ang dinaguso. Puwerteng tugungan ay kagabi. Abo man gani Action Fred, ang iba nagingagaw gid para makakinot sa kumbaga ngantes nga mag-epekto ang dako nga saka sa presyo sang gatong makatughong sila na isang ila sining allowance kumbaga sang ila sining gasolina, diesel para sila sinitag sa masalakyan kag mga motorsiklo Action Fred. Kagabi gani may mga report kinabaton dito sa area sang South sa Bacolod City. May mga gasolina Action Fred nga wala na yakuno sang unleaded. Ngati abo na balak ang ginakabalakan naton base ang posibilidad nga may mga hoarding na sa supply sang gatong Action Fred. Kung san-o nga magsaka ang presyo, dila nila ipagwa ang ila siling nga supply. Hopefully ngati hindi matuod ang among report Action Fred. Kaya may pila man niya ka mga motorista nato nga nagapabutsag sa inasining nga sentimiento nga nawad-an ko no allegedly sang supply sang unleaded dito sa isa ka gasolinahan sa area sang Barangay Tumag, syudad sang Bacolod Action Fred. Sa aton sining nga Facebook Live sa naman sonta na tubangan din nato ng Caltex ang Flying V kag diri sa aton nga likod amo ni siya ang total Action Fred. Ang total wala pa yan nag-epekto
ang saka sa presyo sang gatong kag ang Caltex subong 84.50 sentimos amon siya ang presyo sa karon sang diesel Action Fred ngati amo ning kalabanan nga ginausar sang mga motorista diri naton sa may syudad sa Bacolod sa pungsod Pilipinas. Kung makita mo sa ato sa nga Facebook Live yaraw sa taxi driver nga nagatughong sa sining nga mga tinion na action Fred bandiri sa ila naga-overtime naman sa pagmaneho sa pagbiyahe Action Fred para gid lamang masiguro nga at least bisan nga nagmahal ang presyo sang gatong bayaran sa gihapon sang kahit paano makapauli sang income maka-provide sa pamilya tatlo ka beses sa sulod sang isa ka adlaw Action Fred. Dito sa bahin sang isa ka gasolinahan sa east nga portion sang syudad sa Bacolod Action Fred, damo-damo siya nga mga tricycle drivers ang nagapila man no dito sa may Caltex nga branch sa may east nga portion sang syudad. Kasi bisan nga nag-epekto na Action Fred, wala gid sa gihapon sang choice kundi kinahanglan nga magtughong gid gihapon na bangod di apekado man ang imo sini nga palangabuyan kung hindi kaya magbiyahe Action Fred. Amo na gani mga plano nga mag-untat biyahe, may mga proposal nga magsaka sa pretihante depende na kung ano mangin outcome sang mga pagsinapol man sa mga transport group kaupo na pila ka mga sektor tagang panawagan sa mga government officials din naton nga tagal sila sang mga assistance o kon na programa para at least baka PNP man Action Fred kadungan sa pagsaka sa presyo sang gatong diri sa may pungsod Pilipinas. Samtang sa paglabay sang patrol diri sa area sang Burgos Market Action Fred ang aton sining mga vegetable vendors diri sa baydalan Daniel Ramos Street nagapasara sila nagabuklag sa ila sining mga baligya sang nalabyan sang patrol Action Fred. Amo ni sila mga vendors naton sa nga naapektuhan samtang nagapadayon ang renovation no sang Burgos Market Action Fred. Nagsulod kita kaina dito sa sulod sang Burgos Market makita-an man naton nga visible naman ang mga pagbago Action Fred ini mga renovation especially sa mga ginabaligyaan sa aton sini nga mga market vendors sa bayan sang Central Market sulod ako man subong aton sini nga mga magagmay nga mga negosyante kay iba nagapanyenda ang iba nagapangumpra kag dati subong apesan nga magutok Action Fred ang aton sining Central Market or ang Libertad Market rather si padayon sige hapon niya nga ginasunod diri sa aton sining mga manog baligya kag manog bakal ang minimum health protocol. Sa bayan sang Dalan Lacson kag sa palibot sang Capitol Lagoon may pila diri ka mga individual ang nagaulo exercise nagapulo pabalhasa karon nga Martes nga adlaw Action Fred iban ara sa area sang Bacolod Government Center o diri sa bahin sang the Upper East Avenue Action Fred. Lakip man makita naton naga-bike ang pila ka mga individual mga pamantanon diri sa bahin sang circumferential road sa sini nga kagahon Action Fred. Diri sa bahin sang east portion kita diri naton ng mga taxi drivers nga naga-talit tipon-tipon Action Fred naga-ilustorihanay samtang nagaulat sa sining mga pasahero si dako the possibility nga ila sining topiko sila sining istoryahanay amo naman ang dugang nga palasanon dugang nga sakripisyo ilabi na sa pagsaka sang presyo sang gatong diri sa pungsod Pilipinas. So for Action Fred ang mga observation report kabadulong sang patrol karon nga Martes sang kagahon rekta diri sa patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:25. Ang report ni Action Dale to nga may ara ya nga daw wala na sang sang unod ang ilag gasolinahan posibilidad hordeng ginatago amo na nga tawag naton mga bintahuso nga mga negosyante. Action Radio Philippine Standard Time las 4:25 na baunagid si Milili Uligo. Kay Manjo Arnijo, good morning man. Kay Jobrin Munes Ordinario, good morning. Nagamonitor sa Torque. Hilo lang sa pamilya ko sa Himamaylan Ordinario kag Munes nga pamilya. Kamusta da sa Torque? Si Milili Uligo, gatamyaw sa kay Ma'am Vanessa Star kag Doc Matt Mayo,
Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montisa. Ba si Jinky Dialagdon, ari na siya. Happy Tuesday morning ko no. Morning kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, Cirila Samar Aguilion, kag pamilya ya dira sa may Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Kay Ruming Estabon Hidalanga, sang Barangay Talaban, Himamaylan, good morning man. Kay Sherwin Hugos, nagapamati Morina Esconde sa Russia, sa Barangay Sibukawan, Isabela. Kay sige, danata, sharing. Thank you, Ged. Kay Melvin Piñapel, good morning. Kay Eddie Ricaport, OTTG, good morning, Eddie. Kay Aida Alunan, morning, taga Barangay Granada, Gamonitor, taga Barangay Granada, good morning. Kay John Serna, sige, morning sa tanan. Kay Duwaso Juna, good morning man. Kay Angela Liarte Gayundato, good morning. Tamyaw ko bata ko sa Birot, Libanon. Maricon Castillo, Gloria Morino, Sabanga, Tutong, Ono Barangay Pilisa. Taga Barangay Pilisa, good morning. Bao si Star Mayo, happy rainy Monday dito sa ila. Nagamonitor live, Apache Mall sa Rochester, Minnesota, USA. Sige, always ida. Regards to my family, Alvarez Mercado and Alvarez. Thank you, Gid. Wala sang anuman. Sige, ngayong aga ko no, Action Dale Salazar, siling ni Jinky Dialagdon. Si Utay Benedicto, tamyaw ko na kay Kapitan Sergio Libre, Cyrus Dibuyan, Joseph Kalingkag, kag Jurulan sang Baras-Barasan, Barangay Manlocahok, Sipalay City. Taga Sipalay City, good morning. Kay Judge Nap Diamante, Gabugtaw na niya. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos, kag Bob Rancia, good morning. Stoto Raul Alibugas, dalong galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, kay Ana Diaz na sa Proc Balulan, Bago, good morning man. Kay Philip Bilisa sang Morsya, si Pare Kinit Pabon, kamusta ka? Kay Barbinsi, kay Johnny Dalgo sa Manapla, dugay na wala kami magkitanay. Kay Pare Erning Hurilya, Gabugtaw naman eh. Kay Richard Cagtoto Bino sa Barangay 4, si Pareng Estoy Querido, Gabugtaw ka na? Walking ka na? Action Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Ari anay ho, sa atod mga utod bala, ang libre bala nga Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge Ang sang panahon ang mabatyagan naton dire sa probinsya kag syudad sa Bacolod, ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang magal-umon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay
tubtob kasarangan nga huyop sa ngangin, gikan na bagatnan na sidlangan, pakadto na bagatnan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon may kasarangan, tubtob may pagmulumadlos nga pagbalod. Medyo kulokambyo na gimana ang panahon. Dahil hindi na maintindihan sang una, kung tig-ilinit gid. Kung summer gid, kung tig-ululan gid, subong bulubaylo. Ang climate change naga-apekto na, hindi na maintindihan ang tikang sang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. O hindi ka mo malipat ha. Live karon ang coverage naton sa Encuentro Boston Celtics kag Golden State Warriors ba ikalima na ini nga sambuha. Mabatian live dire sa Aksyon Radio Bacolod. Amuning kalingawan naton. Malingaw lang kita sa basketball. Malipatan ta makadali ang kamalhalon sang presyo sa balaklon. Ang aton sining nga gatong. Kung ano kataas ang gatong, gasunod man ang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Kay Warren Ortiz, good morning. May lang nga pag-monitor. Dira kay morning kuno kay Bosya Lito Baba, siling ni Milili Oligo. Si Imbong Jucampo, o pod kay Kap Bito kuno sang Maaw, karon nga kaagaon. Morning da sa inyo. Dira sa pamilya Dilag sa Barangay Sumag, Belmonte family sa Proc Riverside Sumag, taga Sumag kag Punta Taytay, good morning. Kay classmate ko Efren Pumpirada, kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning sa inyo da. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kag kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration. Lieutenant General Vicente Danao kahapon silinya sa mga kapulisan kon hindi kamo magsok-sok face mask, abi magre-resign kamo sa inyong trabaho. Nag-init man ang issue sa face mask, no? Halin ni kay Gwendolyn Garcia Bla, Gobernador sang Cebu. Padalaan naman ko no show-cause order. Ay ano ini? Pwede gilang na mapulupungkuan kaga mahuluhambalan daw ang magamay nga isyo. Daw ginapadako ged. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito. Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Saliti purti, no? Ang dalaga bala kung nag-chat siya sa nobyo ya, wala ginsabat nagikog sa iya. Ay purti, no? Ay, oo, ang gugma matod. Purti, ah. Ining mga pulupangimon ni iban-ibanan nyo kay kadilikados na. Ang pagpulupangimon, mayo man kay teo da may gugmagid. Pero kung masubrahan, da buang kas na. Isa lang kabuhok, buang kanas na. Kung kapangimon ang tao, ang tanan-tanan diskumpiyado siya. Ay, puwerte ho. Kung sa bagay, siling sa mga malam sa una ang gugma ko no, pareho na sang edad nga hindi mo matago. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Kay DC Santoyo Lisaw, good morning. Tamyaw ilang pamilya sa bago. Kay Papa Yanistor Santoyo, kag sa Sitio Dulom, Barangay San Miguel, La Carlota City. Morning na sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsa kaadlaw. Dira kay Digol Lagos alias Kabayo, kay Boy Libre alias Basa, ginatamyaw kamo ni Nini Pato. Kamusta kamo? Bisan paano, tulotamyaw kita sa aton mga kauturan nga nagamonitor tagsagid kakaagaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Bisan ang pila naton ka mga opisyal daw nagawadyog-wadyog ang ulo sa palabuton nga eleksyon sa barangay sa Disyembre, ginakasa na ini sang COMELEC. Preparado na sila. Depende pa na kung ano ang desisyon sang Kamara kag Senado. Pag siling go-go sa bulan sa Disyembre, pag siling paisol, kapila na paisulon ang barangay kag iske eleksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:55 na. Oy, panahon na nga magkapi-kapi kamo. Dr. Alfred Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang Kapitolyo, pila ka mga alkalde sa Negros Occidental dismayado sa ila pumuluyo nga hindi magpabakuna kontra COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpahayag ni Governor Bong Lacson nga may pila ka mga alkalde sa Negros Occidental ang medyo dismayado bangod sa hindi gihapon pagpabakuna sang pila nila sa mga residente. Isa diri sa ehemplo ni Lacson among lugar niya nga suran sa San Carlos nga sa diin may ara sa religious groups ang hindi gid magpabakuna kontra COVID-19 apisar sang sulit-sulit nga ayo og pagpabay ni Mayor Renato Gostilo. Suno sa gobernador, mangita sa iba naman nga pamaagi ang gobyerno provinsyal para ining mga nagapakatig-a nga hindi gid magpabakuna kontra COVID-19. Ang base pa lang makombenser sa ulihi kag magadesisyon sa pagpasugot sang sining gusto sang provincial government para malabot ang ginatarget sa nga population. Yari si Governor Bong Lacson. We're still experiencing difficulty in convincing some sectors to have themselves vaccinated. The other day, Saturday, I was with Mayor Rene Gustilo because San Carlos is one of those that are not doing well. And he also expressed his disappointment. In fact, in his words, I'm creating new enemies because of our drive to have many more of his residents to be vaccinated. They just don't believe in the vaccine. There are religious sectors talaga that are saying no. It's the same line of reasoning that has been given before. Mayor Gustilo is also quite frustrated. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5. Ining mga sikta naton nga mga utod nga hindi magpabakuna. Di wala kita dira sang mahimo ila ina kinamatarong kay man nagatuo sila ya nga hindi makapaayo sa ila ang bakuna. Suno sa ila ya pagtuluhan. So respetuhon nato nina. Ugaling base pa man lang buwas damlag kag ayo kita nga base kon madumduman Manila kag pakamayuhon Manila nga magpabakuna. Pero kon hugot ang pagpati sang pila ka mga pumuluyo sa ila pagtuluhan, sikta, religion o kon anuman, respetuhon man nato nina.
kay ila niya pagpati mo. Nga gapati sila ya, nga do hindi maayo ang bungahon kag resulta sang pagpabakuna. Lain-lain na pagtuluhan sa tao mo. So kinanglan respetuhon nato nina. O galing isa lang kabagay ang matabo nga do ka delikado pananglitan bala nga maglala pagid kundi nga matamat naman saka subong ang COVID kag iguon wala man naton ginapangamuyo kag ginaayo nga maigo ang pila nilan ka mga miyembro ti batya kita kaluoy kundi ka magpati kundi ka magpabulong kung hindi ka magpati kundi ka magkanto sa ospital amo na bala ka delikado kabay pa nga husto ang ila pagpati nga kung ano man nga kagaw ang mag-igo sa aton, hindi sila maigo suno sa ila pagtuluhan. Amo lang ilang aton ginapangamuyo. Hindi man aton sila mapilit, ila niya pagpati mo. Ang tagsa-tagsa may kinamatarong sa ila ginapatihan. Di amo na nga nabudlayan man ang pila naton ka mga utod. Amo na nga kadamo pa sang hindi magpabakuna, bangod lain ang pagtuluhan. Which is para sa akon, ginarespeto ko na. Di base pa lang maalungay, base pa malang makumbinser, katulad bala sang pagkumbinser naton sa pila naton ka mga utod nga amo ini ang tadlo nga dalan, amo ini ang sikta nga maayo, di base pa lang makumbinser naton nga maayo gid ang magpabakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Kay Luis Gonzaga, good morning kuno. Kay Pio Araneta. Kay Anthony Louie Habagat, good morning man. Kay Katibir Arasya, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Kay Marilo Trabilla Katinoy, good morning man. Tamyaw kuno si Nelly Kasugod sa Purok Perez Mikay kag si Ara. Good morning sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kun non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kun sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbit ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga Aang ang panahon karon nga adlaw suno sa pag-asa. Mabatyagan man nimo no? Pag alas 9, alas 10 pa lang 40 na. Mabatyagan mo ag palanupsop na ang kainiton sang panahon. Dapat kung tani tigululan, medyo makabulubatyag na kita sang kabulubugnaw pero baw portegid. Ang bungang balhas mo sa lawas mo, gabanig mo. Amo na, kapin nagin kon gilabalhas ka, hindi ka dahil maligo ha. Advice na, kay man kon maligo kang gagatubod ng balhas, baga tulubo ang mga bungang balhas, porte pa sa pagkakatol. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Kay Inday Blasada, good morning. Ari anay ho, basi may mahikap. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kun non-profit organization nga nagahatag solusyon sa Sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. 8-11. Una nga bula resulta 8 kag 11. Second draw 25-9. Ikadua nga bula resulta 29 o kon 25 kag 9. 25-9. Ikatatlo nga bula 10-23. Ikatatlo nga bula resulta 10 kag 23. Rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Jackpot 88,734,717. Jackpot 88,734,717. Winning combination in any order. 22, 18, 14, 41, 32, 2. Resulta sang 645, 22, 18, 14, 41, 32, kag 2. Saylo kita, 655. Ba, kadako sang jackpot. 100
94,719,453. Jackpot 194,719,453. Winning combination in any order: 1, 9, 50, 14, 37, 17. Winning combination 655, 1, 9, 50, 14, 37, kag 17. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Morning man sa aton mga kauturan dira kay Anthony Louie Habagat, good morning. Kay Marilo Trabilia Katinoy, morning. Sumuman kay Inday Blasa, nagaupod na sa aton karon nga aga. Kay Hinida Ordonez, Tamyaw Kulanda, sa Montilla Moises Padilla, sa kay Ila Kagpaning, Mars Kagprince. Good morning sa inyo. Kay Jose Mongcal Torilla, good morning sa Binalbagan. Ba si Elizabeth Gamala ari siya, morning, happy listening sa tanan nga pumuluyo sa barangay 31, labi nigid sa Malaka kag Subuman. Kadula kay ginaagaw mga Malaka Gagamala Family sa Prok Santa Ana barangay 31. Ba Sister Mayo ga gwa ang iya siningangalan sa aton sini buon karon nga kaagaon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Dali gid lang kay Christian Rua, nagamonitor sa Victoria City ang Rua nga pamilya. Kay Diding Alohaminto, good morning man. May lang nga pagmonitora, tagsagid kakaagahon. Ari ho, may pamangkot lang ako sa inyo. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon. Sila na lang kaadlaw ang nabilin, pizza 30 na, mapungko na ang masunod nga administrasyon. Halin nasyonal, pakadto lokal. So sa nasiling ko na, nagligad nga mga inadlaw, mahatag kita. Honeymoon period sa pila naton ka mga opisyal national kag lokal. Panilagan ta, kon bala, ang ila sinigin pangako sila plataporma di gobyerno magtupa. Tagaan tsansa, isa kagatos kaadlaw, pila ka bulan, ang ihatag, agod panilagan, kon bala, ining mga ginpromisa magatupa, national kag lokal. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Morning da kay Mario Olvido Aquisa. Morning
sa imo. Inom ta kape ba tamyaw taga Sitio Dawis, Asinda Lugway, si Agaw Dulaw kag Pikong. Good morning sa inyo. Sa mga grupo sa mall sa Kapihan, gapon at tuto, nag-aboto si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Nelson Distrito, abdan ko to, nag-abot man to si Maral, si Pare Ed Tiangson, kag si Rudy Tiangson, si Bibotsong, nagapit man to, si Umar Katsila, nagapit man, sa piyak na pulungkuan ba, kapaliwaliwa si Munsing Syukon, kag si Joel Perido. Mayo man na, pabulubugnaw sa mall. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kon non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kon sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga plastic para traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo. Report sa Bacolod City Hall, Mayor Bing Leonardia. Wala kuno sang problema sa gintukod nga throat commission ni Mayor-elect Benitez. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Bago ang Action Friend, hindi problema para kay Bacolod Mayor Bing Leonardia ang pagtukod ni Mayor-elect Albi Benitez sang Truth Commission. Sa unang ation na interview sa natapos ang media si Leonardia sang Hunyo 12 pagkatapos ang programa sa pagdumdum sang Independence Day sa Bacolod Public Plaza. Ining pinakaunang media interview Action Friend sang alkalde matapos ang Mayo 9 nga pinili ay. Ginpahayag ni Leonardia ang iya administrasyon ang nagatuman sa mga pulisa kag ginasunod ang mga nasaad sa lihis sang commission non audit. Ginpahayag ni Leonardia nga bilang isa ka politiko, ini nga mabutang ang nagaka-misinterpret kag witch hunting kag isa ka demolition job. Para sa alkalde Action Friend, wala sila sang may ginatago. Kung madumduman, tinutuyo sang Truth Commission nga usisaon ang mga transaksyon sang Leonardia administration kang isa mga ginpatuman nga proyekto, pinansyal nga aspeto sang syudad kag iban pa. If you're a politician, it is common sense in politics that things like this can also be interpreted as witch hunting and demolition job. Hindi naman ta sina. But we have nothing to hide. So let it go where it may go. No problem with that. Nabatian si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang Life Extension Coffee nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:24 na. Kay Roland Guarino, good morning . Monitor sa Paglaom Village, Boy Kagnining Guarino. Tamyaw man si George Guarino and family sa Yul Kagnini ga. Kay Milko Bilio, good morning . Tamyaw ya si Brad sino to? Brad Mating sang Espanya. Amigo ko da ga Arima. Maobra na sa Hacienda Espanya, Isabela. Kay Mars Alon sabi, good morning kano kay Tilma Pihida, Sion Kadungon, Subungman, kay Grace Sibunga, Janet Judilia, Maria P. Jacinto, Marilyn Haro, taga Hacienda Consita, La Castillana. Kay Barani ni Rico, good morning . Tamyaw si Bukay aming Opsima Gingging Perez, halin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait, La Carlota City. Taga La Carlota da good morning . Tamyaw da sa Baira family
sa barangay Madalag, Imi Magaluna, ang nagatamyaw si Sunya Baira sang Rosal Takuling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nagsaglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa Isa patay, isa pilason sang pagpamuno, pagpanglabo nga nagluntad sa siyudad sang Escalante. Si Action Jan Diaz may report. Action Jan.
Isa ang patay kag isa ang pilason sa insidente sa pangpangbuno nga nagluntad sa area sang Sitio Bunyag, puro kalobihan sakop sang barangay Magsaysay sa syudad sang Escalante. Tinalikdan ini nga Hunyo 12 siniman nga tuig 2022. Ining napatay kag ang biktima among ginkilala naman kay Salvador Lamoste alias Katong, 33 anyos, samtang ang ginatudlo naman nga suspect amo ni si Tami Abayon alias Hapon, 35 ang edad, kag pareho silang residente sang Sitio Bunyag, puro kalobihan, barangay Magsaysay sa syudad sang Escalante. Sa aton diri nga interview, Action Fred kay Police Staff Sergeant Jerry Kim Oghayon, amo ni sa ang case investigator sang Escalante City PNP sa mamanisin nga kaso nga ining suspect nga si Abayon mapauli ini sa kontani sa iyang puloy-an, nakainom ini siya o kunyara sa impluwensya sa magkaulubong ilimnon kag naglabay ini sa balay sining biktima. Nakibot ng Action Fred ining biktima kumo nga perting taghol kay ido bla kay digto naglabay sa og saranila ining suspect rason kun nga ginagwa ini sa sila nga balay. Pagwa siya nga balay may bitbit ini nga flashlight, gintayaan sang flashlight kag timing gid nga digto ginagsentro kuno sa itsura sining suspetsado. Mangod siguro sa kahulugbo nang init Action Fred ang suspect kag may ginpaandam pa sa biktima. Nagapauli ni siya nga balay kag nakibot na lamang ang biktima nga nagbalik ang suspetsado nga may bitbit na nga sundang kag gulpi ni nga ginbuno. Igo naman sa iyang tuo kag wala nga bahin sang tiyan kag sa tuo man nga bahin sang iyang dughan. Nakakuha pa sang bolo ining biktima sa iya dikto sulod sang balay kag ginlabo man ining suspect. Igo naman siya nga liog kag sa iyang ulo. Tigayon nga nagpalagyo ining suspetsado o galing kay ginlagas ini sa Action Fred ka biktima dikto ka naglabotanay pa ni sila nga duwa kag naginagaway sang kutsilyo. Sang natumba na ang suspect ako ng biktima, gulpi naman nga nagdalaga no kung nagpalagyo ang suspetsado Action Fred. O galing kay Tip napatay ining biktima dead on the spot kung sa diin sila ulihi nga nagtabuay sining suspetsado. Samtang ining suspect naman ang unang ginbulong dira sa syudad sang Escalante apang karon kinsaylo na sa Corazon Locsin Montribano Memorial Regional Hospital para sa nagkaigo nga pagbulong. Sunod diri Action Fred kay Oghayon ginapay dalom sa hospital arrest ining suspect. Samtang gina-preparar na ang saligin na file na no ginpaidalam sa inquest proceeding ang kaso diri nga ginapasaka batok diri sa suspect ining si Abayon Action Fred amo ni ang murder nga kaso. Tisunod diri sa kay Oghayon desidido man ang pamilya nga magpasaka sa nagkakaigo nga panumbungon. Na ng biktima, nagwa ng kaslaytan niya sinalingahod, yung ano niya, accidentally, nakaslaytan niya yung tsura ng suspect. Kaslaytan niya ang tsura ng suspect. Ang suspect medyo nakainom ng akin na buya sa storya. Wala pa ako na kay balik kung taka. So, amo po sir, nagpuli sila, pagbalik niya, nagpaya ng kandos, kinagawa sa delikatsilyo sila. Sa tatanang matahag para mati sa mga hilig dira magigop sang mainit nga ka nyo, Aksyon Jan Diaz. So nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:39 na. Puerte no? Malablang kung makainom gani hala, binunanay, linab-anay, pagkaaga, hinulsuhanay. Kay Maricel Isok alon sabi good morning sa pamilya Piderizo, Jenisa Sibunga, Aileen Artilado, Norma Morales, Sinaida Macario, Lolita Duloso, Elizabeth Artiliado, Maricel Sabodugo, Gamonitor, Sala Castillana, si Artandoya, tamyaw ko lang Maninoy, Tonyo Gamonitor, sa Tagsagid, Kaaga, kay Nobi Magapan, Gamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, kay Candido Hildore, kay Perma Alanza Trinidad,
kay Elvira Hilugo. Good morning lang. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po may mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami. Ang mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kung kita kay Action Dale Salazar. Action Dale. Action Fred, sa Siyudad Sangbago, may rasang bypass operation nga ginkandak ang City Drug Enforcement Unit sa Sangbago PNP sa area sang Pulok na Pulangan, Barangay Poblasyon na Bago City. Ang nadakpan nga suspect amo si Raymond Tarito, residente na siya sang Pulok Katipunan, Barangay Kalumanggan, legal ang edad Action Fred. Nga nakuhaan niya sang 7 ka sachet, no, sang transparent sachet, sang ginapatian siya ba Action Fred, nagabugat sing sa kagramo kag may rasang market value nga 6,800 pesos. Ining suspect karon ang nahunong sa area sang Bago City Police Station. Samtang ginpalinbula naman ni Police Brigadier General Flynn Dongbo ang Regional Director sang Police Regional Office 6 ang binalbagan PNP. Kaupod man ang Bacolod City Police Station na 8 Action Fred matapos ang madinalagoon na pag-aresto sa isayak wanted person na bago sa 2 counts sang murder action Fred. Ginakabig ba niyang suspect nga top 1 most wanted person sa area sang binalbagan. Ini siya ginkilala kay Renante Questorio Ipatok. 46 anyos, kag residente man sang NHA Village, Barangay Pahanokoy, diri sa may siyudad sa Bacolod Action Fred. Ini siya may warrant of arrest kag ini-issue kag permahan ni Honorable Judge Walter Zorilla, presiding judge sa RTC Branch 55 sa may siyudad sa Himabaylan na petsahan December 17, 2019. Wala ni Action Fred sang piyansa nga ginrekomendara ang korte para sa temporaryo nga kahiluwayan ni Questorio. Base sa report, ini siya ang ginatudo responsable Action Fred sa pagpangbuno sa mag-asawa alas 6:30 sa gabi nagdigad nga Nobyembre 28, 2016 sa may Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan. Ining mag-asawa Action Fred yung mga biktima nakangkon sa multiple stab wounds nga nagresulta sa ila sini nga kamatayon. Mga balita nga natipon sang patrol ang Action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:53. Federlip Lending Corporation. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nagsagdid sa faktor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!